Okay, mayong adlaw sa tanan, tigpalamati kay naglantaw sing live broadcast kay may pila ka mga kauturan naton nga nagbantay kay naglantaw sa sining palatuntunan hidlaw sadya sa aton segment tinunanon sa gihapon. um, sa gihapon upod naton si Sir Joe. Okay, kamusta ka Sir Joe? Okay, mayong gabi sa tanan. Sir Alex, okay gid. Ah, welcome sa tanan natin ng mga viewers sa sining gabi diri sa Hit Sadya. Tungod sa pahayag naman mayong gabi gid sa tanan kag payong oras sa inyo dira nga pagpamati. Ang atong episode amo ang palihog Sir Joe, meet lang ang atong episode panindugan. Ang aton nga episode subong nga gabi uh, naga ginatiguluhan panindugan kag pag-alagad ang talento, kultura kag komunidad nga may tintuyo. Mo ini ang aton nga alternative title. So Alex subong nga gabi. si Doc Alex ako nga tatlo kami sini nagaupod sa CAU Subong, pero ang isa namong kaupod wala diri kay sako pa, no? Isa naman ka mainit nga diskusyon halin sa pagpukaw sa makapukaw nga graduation speech, Doc Joe, sang isa ka professor dira sa University of the Philippines. Alright, nga amo si Maria Serena May, no? Serena Maris rather, joke no, sa University of the Philippines. Atong nga kalakayon, Sir Joe, ang talento kontra sang prinsipyo, no? Ano bala ang silbi sang talento kung wala prinsipyo, Doc Joe? Bongdok Alex, ang subong upod ninyo liwat ang aton kaupod no sa panguna-una. So sa liwat aton nga lantawon kung wala sing talento, wala gid siguro Sir Alex ang ano no istoryahon naton ang ipamangkot ni Professor Jokno. O kung ano ang silbi sa talento kung wala prinsipyo. So mabugat nga pamangkot. Ini para sa hindi tanan nga may ginhawa ka abilidad. Amo ini kahitlaw Doc Alex. Oh. Sa subong nga panahon mo may talento. O di ba? So ayo magpangontra, maayo magpangitang taagi. Pero kung wala prinsipyo, ay tuman ini ka delikado kahidlaw Doc Alex. So, mangin abusado, o mangin mapintas, kag mangin makasarang lang para sa kaugalingon. Doc Alex. Ang tanong ay, ano ang ninanais ninyo maging saligan, gabay at tanglaw na siyang tutuhog sa lahat ng aspeto ng inyong buhay? Para sa UP, ito ay karangalan, kahusayan at paglilingkod. Una sa lahat, ang bawat isa, honor, excellence, service, ay dapat patunayan sa pamamagitan lalo na ng gawa. Ang karangalan halimbawa ay hindi nanggagaling sa katungkulan,
kahit paman Your Honor ang tawag sa nakaupo sa poder. Sa totoo, marami sa binabating Your Honor ay wala talagang honor. Honor is not built into the position. We all know that appointments and elections to office do not always yield the best or the most appropriately able. So the position does not confer honor. You bring honor to the position, not the other way around. And this applies to UP as well as to our country and every aspect of our lives. Pangalawa, hindi pwedeng pumili ng isa lamang sa tatlo. Type ko service, hindi ang excellence. Hindi pwede yan. Ang ating pamantayan sa UP ay all or nothing. Tell me, ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado. UP graduate, ha? At binigyan pa ito ng bagong kahulugan. Hindi agad, forthwith, kung hindi 4 na buwan makalipas. O dili kaya kapag may panahon pa ang Senado. Dagdag niya, kasalanan ng mga gumawa ng ating saligang batas ang di umano'y kalabuan ng salitang forthwith. Dapat daw, sa halip nito, ginamit ang salitang immediately. What utter nonsense. Batch 2025, hindi ito usapin ng talino, kundi ng kawalan ng prinsipyo, ng pansariling ambisyon, ng transaksyong pampolitika sa pagitan ng mga mahigpit na kumakapit sa kapangyarihan. Remember this, if money is your sole and abiding purpose, you need not even try to be human. The quickest way to riches, as we have seen, is to take shortcuts, align with the powerful, and exploit other human beings. But true achievement emanates from your knowledge and talent, coupled with a profound sense of humanity. Batch 2025, I wish each of you a happy, exciting, and meaningful future. Share your gift with others. Give your gift away with joy. Mabuhay at maraming salamat. Ang punto di vista ang punto di vista sa aton professor no nga si sang UP professor nga si Jok no ang niya ang katalintado hindi kinahanglan gamiton sa pagkabig sang gahom no kundi sa pagpangabuhi nga may integridad kapati ka man na sina Doc Joe gani pamangkot di naton ginagamit ang aton talento. May biblical reference kita dira, Proverbs chapter 11 verse 3. It says, the integrity of the upright guides them, but the unfaithful are destroyed by their duplicity. Sir Joe, basi may isa pagid kada ka bersikulo nga i-share? Alex, tuod na kay suno sa kay St. Peter, 1 Peter chapter 4 verse 10, gasoline. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful steward of God's grace. Amo na, Doc Alex, ang isa ka pribilehiyo nga hindi lang regalong personal, kundi isa ini
sagrado nga responsibilidad ni hatag sa Ginoo sa aton. Amen. Muna kahit pa Dok Alex. So, ako nagalantaw ko nga ang sunod nga punto, ang pribiliyo siling ni Professor Jokno, kung may edukasyon ka, may advantage ka. No, Doc Jo? No? Hindi lang ina para sa imo kaugalingon nga kalipay. Tama? Responsibilidad Tama ina na. nga gamiton sa pagbulig sa iban. Gani pamangkot ta ang aton kaugalingon. Ginagamit bala naton ang aton nga mga ginagamit bala naton ang aton pribiliyo para magbulig. Oh? O kung para magbulig, kung may degree ka, may income ka, may access ka, ginahambalan mo bala ang iban nga mga nga mangin mabinuligon kag responsable man? So, Doc Jo? Tuod na Dok si Alex ina nga pamangkot isa ka dapat naton nga talupang doon kay ang pribiliyo kung hindi gamiton sa matarong nga pamaagi nagapakita lang sang distansya sa tunga sang maya kag wala nga wala lang si Doc Alex. Kutsan ko sa magaranon. Pero kung gamiton kung manggaranon kag imol kung wala naton ini ginagamit sa insakto hindi naton ini mapuslan. Pero kung gamiton sa gusto, so ini nagapanguna sa pag-ayo sa ang kabuhi. Subong man mangin pagkamaayo sa iban, Doc Alex. Wow. So, Kay- ang biblical verse kay diri. na kung makita tada bala Doc Jo sa Bible, Luke chapter 12 verse 48 nagasiling, to whom much is given, much is required. Tuod gina si Alex, no? Ang kamaturan kung hindi aton lang nga- gina-istorya kundi ginapakigbato man. No? Alright. Bigyan mo na ang kasaysayan, Doc Alex. Yes. Ang kaya katatlo, mo ang pagpanawag ni nadumduman mo ni Professor Jokno para sa pagpakigbato para sa kamatuoran sa tunga sang kahuluyan sa kahuluyanan no kag sang pressure kag sang kabutigan. So ginakinanglan nga may kaisog sa pagpakigbato para sa kamatuoran. Tama, Doc Jo? Tuod gid na, pero ini Sir Alex mabudlay ni nga labing ta ko magbaton sang hamham. Kag ko nang imoya nga gusto amo ang hamham. Silingon daw dala ikaw sa kuan bala. So diri ko gid nabatyagan ang espiritu sang nga gimpita ni Doc Jokno, no? Oo. Si PP Jokno, Oo. si Senador Jose Jokno, Yes. nga ang kamatuoran pakigbato hindi lang kay ginapasadya, ang kasaysayan hindi ginakalimtan. Amo ni ang maragtas ang aton nga kabuhi. Ang kabuhi hindi ginahamalan lang kundi ginatindugan. Amo ni Doc Alex ang aton dapat tandaan. Sa subong nga panahon, So, sa social media ila binagid damo pike Doc Jo. Pero kung may taan nga nagapabilin nga matuod sa prinsipyo kag kamaturan, may paglaom pa ang aton pungsod. Ang kamaturan ni dapat kahadlukan. Tama? ni so diri Sir Alex makita naton nga may isa dira ka citation sa Bible. Makita naton ang account sa Micah bala Sir Doc Alex. Oo. 5 versikulo 8. Oo. Ding diri iya nabalaan kisang Ginoo aton tanan. O man, what is good? O what does the Lord require of you? To act justly, love and mercy, and walk humbly with your God. Yes. Ni Doc Alex nga dapat mga nga pamatian subong nga napatian ta ang tatlo ka punto. Ining pinto nga may prinsipyo, ikaduha ang pribiliyo nga may mabudlay o may kabudlay, kag
ang kamatuoran nga dapat naton pangapinan, Doc Alex. So aton nga pamangkuton ta ang aton kagalingon man no. Diin kita diri ano ang aton papel. Ang aton papel sa pagtukod sang mas matinlo nga komunidad kag mas mataro nga pungsod. Doc Jo. O dira naton tapuso ang aton hinunanon subong Sir Alex. Pero kabay pa nga ang istorya magapadayon sa inyo mga tagipusoon nga nagapamati. Ini ang inyo mga kaupod no. Sir Alex subong nga gabi. Okay. Aton ini padayono sa sunod. Si Doc Jo, sa ilaw si Doc Alex para sa anon kung sa diin ang kultura kag kabakod sa pinasahi nga instron ginaduyog sa paghiliusa kag paglaom. At sa mas sunod, Yes. pasiplat sa kultura naman kita Sir Alex. Sige, kay ang pagpasiplat sa kultura isa na ni ka pag-apresyar sa aton mismo kaugalingon nga kultura, Doc Jo, kay sa sining panahon nadamo na sa mga pamatanon nga daw ginabayaan nila aton kultura. So pagi sa sining nga programa gina-encourage natin sila nga pasiplatan nila sa masunson ang aton mismo kultura. Kag sa sining kapahayagan may ara kita nga isa ipakita no sa aton tumalanaw kag tagpalamati sa sining nga programa.
Okay, pagpasinugog sa duyog sa First Bohol International Youth Orchestra, Doc Jo, daw sa likod sang matawhay nga tunog sang aton hinunanon, masanag nga kultura ang nagatinlo sa aton tagipusoon, no? Kag subong sa aton pagpasiplat sa kultura, aton mapasidunggan ang isa ka kilala nga ginakilala nga grupo nga orkestra, no, sa Bohol, no, nga mga gintipon nga mga talento kag ang ila espiritu nagaisa, no. Doc Jo. Amo gid ni Doc Alex. So aton gid nga kilala ang dungog. The First Bohol International Youth Orchestra. Amo ni Doc Alex, isa ka sining nga hilikoton nga nagatipon sang mga kabataan nga instrumentalista alin sa iban nga pungsod kag probinsya nga nagahiusa sa isa ka tinaga musika. O ni Dr. Alex ang dungog o kun duyog nga halin sa pulong nga pag-upod, duyog, pagbinuligay kag paghibalo sa ritmo o kun rhythm sa isa kag isa. Amo ini ang espiritu sa sining orkestra. Kaya na may ara nga harmony. Kabataan nga ilang maalam sa instrumento kundi may kabudlay sa pagsabdong, Okay. pagpamati kag pagpanginbulahanay. Okay. That's correct, Doc Jo, no, sa pagpanguna sa mga maestro kag mga lokal nga leader sa Bohol, naging patigayon ini nga orkestra bilang isa ka panawagan sa kalibutan nga hindi lang mga maalam sa instrument kundi may pagpadayon, may pagpangabudlay kag ini amo ang pagsabdong sa mga hindi nami kag mga sala nga mga kabalan mo ko nara ka sa orchestra, Doc Jo, kinanglan gina perfect mo ang tokar sang imo nugta mo tigi na ang maestro o kon ang konduktor ginasabdong gina permi ang sala, no? So kaangay man sina bala sa aton nga sa sining palatuntunan naton hidlaw sadya nga ginasabdong man naton ang mga sala, no? Agud nga sa diin na ang pulong lamang sang aton Ginoo ang sarang mapamatian sa mga tao para sa ikaayo naton bilang isa ka pungsod, no? Sa pagpanguna sinitanan kagabay pa sa aton pagpamati sa ila, hindi lang tunog ang aton nabatian kundi ang pananaw man sa kabataan sa isa ka mas malinong, mas matarong kag mas nagahiliusa nga kalibutan, Doc Jo. Okay. So amo no Alex ka ang aton subong nga emphasize diri o kon ginapangabay nga kabay pa sa aton pagpamati sa ila Oo. nga hindi lang sang tunog sang aton mabatian, no? Sa kangay sa ginhambal nimo kina kundi ang pananaw sang kabataan mas malinong nga mas matarong kag mas gahilusa Ang nga kalibutan. butan amo yang ginatawag nga harmonia bala Sir Alex. Correct. Manaya naton ang Ginoo. Amen. Gani ginapasindunggan tagid ang Dios. O ang Dios ang duyog o kon duyog orkestra para sa ila ka kontribusyon sa
pasanyog sang kultura, pagpaambit sang musika kag sa pagpadako sang handom sang sa panag-isa. Kung pag-isa. So amo ni ang account nga pasok sila dokjo nga ma-share sa aton nga mga kauturan nga nagaramati. Yes, Sir Alex, ang citation na makita naton ara dira sa Psalms 150 o kung 150 stanza number 4 kag stanza number 5. Siling dire, praise him with the tambourine and dancing, praise him with the strings and flute, praise him with the clash of cymbals. So anong silingon si Sir Alex? Dok Alex? Oo. Kaya sa musika wala dokjo, ginahalad ni ang atong mga talento kagay isang duyog orchestra na batyagan tang ang pagsanyog sang kultura nga may tinutuyo kag dira ginakabig naton sila bilang mga ambungan o kon mga ambasador sa kalinong kag paghiliusa sa bugos ng kalibutan. Bala mo ang musika dokjo nagapahiliusa ini mo sa kunano ka man nga klase sang pagpanindugan, pero kung makabati ikaw sang musika, kung may ara ka mo pag sinuay, pag-aisahod ka mo sang musika, dokjo. O gina Sir Alex, kay sa pagtuon naton sa musika, music is a part of healing process. Wow. O kung makabulong siya, Sir Alex, makarelax siya, suno sa siyang music healing. Wow. Ang Nami na kayo. tawag nila nga music ministry. Abi mo, Doc Alex, abi mo Doc Alex, sa dira bala kundi ara ko da subong sa naga-volunteer ko da as a chaplain sa spiritual services sa dira private hospital Oo. dira sa Bacolod Adventist Medical Center. Okay. So ginakantahan na namon ang nga nagawala sa sakit. Abi mo nagakalipay sila. Isa hindi nila express kung ano ang kalipay nila. Kung isa batian mo, banta mo nagakasubo sila, gahibi sila, kahibi sa kalipay. Kag makita naton nga bisan inang mga nagkatulog na lang sa ICU kung batian nila Sir Alex ang musika nga may nga duyog nga nabatyagan, Oo. may harmony. Ang iba nagaayo. Wow. So katahom, no? Sila. Dokjo, no? Kag Yes, Sir Alex. isa ini ka breakthrough sa masiling sa akon nga paghangop kag sa aton nga pag-research kag sa mga researches nga aton na talupangdan nga isa ini ka breakthrough kag pwede makasiling kita nga labaw sa ikasarang dokjo, no? Oh. Amo ni Sir Alex ang dapat naton nga tutukan naman subong ang labaw sa ikasarang. Yes, kay ang labaw sa ikasarang nagapatimaan ni nga ang isa gali ka ordinaryo nga tawo pwede gali nga i-empower sa Ginoo para nga malabawan niya kag maisarangan niya ang mga kabudayan, no? Dokjo ka nga isang Yes. experience sa nagligat Alex, sa semana. na naigkas ang kulan mo o kung nalabawan mo sa imo ikasarang, pero hindi na tungod sa imo yang ikasarang kundi sa pabor kag grasya sa Ginoo nga na-overcome niyo ang tanan-tanan nga natabo sa inyo sa nagligat semana. Oo. Amo nang trophy sa aton nga kabuhi Sir Alex no nagadepende lang ta sa aton nga sa grasya sang Dios. Mas sa duyog bala Okay. nga duyog. Oo. This music of our life, the music of our life. Sometimes may maghatag kita na sing panomdom dokjo de mga kanto kita sa labaw sa ikasarang kay istoryahan ta naman na, no? Alright.
Alright, Doc Joe, si Abraham Sariego, isa kamigo, taning musikero dili sa Bacolod, may panindugan kag pagtuo, gali siya, Doc Joe. Yes, pangitlaw Lex. So dili naton makita no nga si Abraham gin pa ubos kag ginbash o kun Sa iba niya tao, nabash siya. sa ibang tao kay para sa ila ang pagkamusikero daw hindi stable Mm. o stable daw hobby lang Aha. daw hindi pwede pagpuyan pero hindi niya ginpa tunga ang iya kalipay kag mas ginpabakod niya ang iya nga determinasyon Doc Alex. Yes. May mga tao kuno nga nagauyat sa instrumento, Doc Joe. Ano to? Yes. Oo, may ana. Pero anong masiling mo sa sinang mga tao nga nagauyat sa instrumento? So ang Sir Alex isa ka mas nalubon Aha. pero mapisan nga pangayag nga naga himalag na ako halin sa pag pinakaubos nga sa mga dongganon amo ni ang ginpahayag niya Sir Alex. So, Okay. ang ginpakilala siya o kun ako bangod sang ako nga talento Mm. amo ni ang eksperyensya ni Abraham. Abraham. So damo na nga nagapagpanudlo sa akon sa iyabla. Oo. So sang nakalabot na siya sa iban nga pungsod, mga pungsod sa sa musika nga gabahin. Oo. So iya napatapos ang iyang mga kabataan, Doc Alex. Wow, kanami no. So nangin champion siya Mm. sa ginatawagan national competition. Wow. So kag naingo nga isa ka judge sa madamo nga mga battle of the bands. Yes. Amo ni ang Doc Alex. So Kaya may mga yara gintaw So- nga uyat instrumento ka nga sa Abraham pero hindi tanan nagapabilin nga may panindugan sa ila pagpili isang dalan. Pero subong nga kilalahon tani siya Doc Joe pagi sa isa ka Yes. video nga atong pagalantawon kag after sila ato naman sa liwat ibalikan no. Doc Joe, okay ka lang? okay. Okay, Doc. Okay, Alex. Here's what I want to talk about. Jobs. That's it. Bottom line, jobs. All of us, except for guro, ang for those na mga utod na hindi ka work like us, mga kapansanan na kinanglan sang bulig, okay? But for us na capable, kayang trabaho, we could land as an employee or an employer or a boss or a lot of jobs or jobs like sa arts like me, sa music. I want to talk about this because several times people who doesn't even know about your life would comment na hindi ka na stable ang music ng job. Maybe because nakita nila sa isang 80s nag-strive pa lang ang mga restaurants or mga hotels nga may matukar and very few lang gid ang go through that kind of line, no? Music or performers. Subong may mga school of music na gani. Because we want to learn music, singing, and other instruments. And halos tanan nga mga establishments kinanglan ng musicians. May basking na gani diri sa Bacolod where maski din makatukar ka actually provided na
may audience ka, no? May audience ka, hindi ka ambal nga sa kundi lang kalye, kundi may audience ka, and then safe environment, hindi ka maulanan, hindi ka mainitan, makabasking ka, you know. Maybe nakita sa mga tao nga nag-comment nga unstable ang job ko. Maybe nakita na nila sa mga hindi tanang manigar, may mga ara nga daw pawarat, I'll use that word, pawarat nga kus, and then nothing happens, okay lang. But halos na nga kilala ko mga musicians gatingwa ya kapangita, and then fall sila into sa mga tulukaran nga galawig sila, okay? But believe me, tapos na nila tukar sa isa ka tukaran, sa ilo naman ang sila sa iban, or gatabok-tabok na sila, wala na sila ga pawarat, ga pangita, ga pangabuhi na sila, just like you nga employed, palariyo lang ta. So mga bagang unstable, maybe sa tao na yan, kung ang imo utok unstable, kag dugay-dugay kang tat sa trabaho mo, or sunggod, kaloy ka. I've been doing my job back when I was around 18 years old, 19, eskwela tukar. Tapos nag-decide ko yung magtukar because I felt like I'm really into it. Okay? So, mag-discern mo na mabalaan mo na. So, I don't want to land into a company na nagpongkos lamisa. I'm not cut out for that. Okay? Music is my life. Until now. So, at least more than 30 years, nag-tutor ko. I was the first really walking studio here in Negros. I would not name any government officials, but halos tanan sila, to the highest government officers. Mga kabataan nila, sila, apo nila, nagaging sa akong tutor. And mga big businesses here in Bacolod, the owners, the employers, the managers, pati gasoline boy nga gusto nagtuon sa akon, pati manuglibod isda nga gusto nagtuon sa akong gitara. Wala ko yung pili kung may kaya o wala kaya, kung gusto magtuon sa akon. But of course, wala akong naslagi na kastigo sa presyo. Halos pa lang I make friends with them. Okay? It's not really all about money. It's about relationships and helping sa gusto, buligan, and sharing ideas and skills. So I never failed for more than 30 years. Not a single day na nawad-an ko sa sulod sang panimalay ko. Hindi ko yung manggaranan. But everything is so sufficient. Kita mo na sa babaw, I talk to him every morning. Maybe ma-miss ko, but not in my entire life ma-miss ko magstorya siya. Closed doors. I have to tell you, I'm not teaching you to, I'm not saying, no? Hindi ka magkadto sa simbahan. But it's not too often na nakadto ko sa simbahan. Because ang simbahan ko, sulod ko kwarto. There, I talk to God. So balik ta sa jobs. Never ka magambal sa priyo mo.
na ang iyang trabaho is very unstable. Very unstable. Your mouth is very unstable. Your is very unstable. To tell someone na unstable siya. Maybe wala ka kabalo kung anong mga progress ka katabo sa kabuhi ko ya. And I will not boast about it. But people know. I have raised my kids so well. Kuskus ng gitara. Kuskus ng gitara. Smart Shuffle adds recommendations into your playlist to show you new sounds. You can make music a shared experience. So, the same na sa iba ng jobs. If you're willing to quit or ginabot ka sa kalagtok mo, untat ka, not even thinking kung anong resulta, wala eh. That's the time we will say, unstable. Unstable ang utok mo. Hindi kaya ang trabaho. Because as a musician, there will always be opportunities kung diin ka gusto mong plastar mo to car. You wouldn't even believe it na may ara gali mas better. Wala na siya downgrade. It just goes up like that. And modesty aside, not boasting, but just want to clarify this to those na nagapang amo niya. I've traveled 3 countries dito sa Asia because of music. I've been offered to be a recording artist. I've won at least 2 competitions. National Battle of the Bands. I've been a judge for several Battle of the Bands in Bacolod. And for the OFWs, I've been a judge sa mga contest nila. You know guys, kung kita mo ko nga daw wala lang sa palibot, no? Just because wala. I don't care talking about my life to anybody. But don't even try to underestimate the people around you. Because they have their own stories too. And kung imuan dumya is parang mag support milyones, it's not for everyone. Hindi niya handom sa tanan. Kada isa may handom. Ang iba niya gusto may handom na niya nga makakaon 3 ka beses sa kadlaw, lipay na. You don't question them. You don't tell them tamaran sila. Dapat mangita sila milyones. That's not your business. And that's not even close to happiness. Earning millions, oh my gosh. Of course, sino man bing hindi malipay na. But that's not the point ng life mo. It's not even told in the Bible. Nga amo ng direction ng life ta. Is it? Amo na ang gintudlo ni Jesus Christ sa mga apostles to earn millions? That was not. Even kung isipon mo gid, it was the opposite ng tudlo ya. Buyan mo tahan ng mga manggad mo kag mag-ready ka sa self mo sa spiritual. Come on. It's all vanity ang sutok mo. Kung kwarta kag trabaho diyan sutok mo tanan. Always prioritize mga spiritual mo aside. If you think ang spiritual nga tao tong naka-barong, naka-whatever nga sing mundo ka holiness ya, kag galang-galang, I tell you, paminsara mayo. Most people nga ara sa insakto nga dalan, hindi gani ka balo magsuksok sa fashion, nga bayo.
Or hindi gani ara lang sa jad gawa kalya lagi sugid, or even they would look like daw maano yung iban daw nung yakan kay daw manggisi ang bayo, or kung sapatos daan, or daw nano na siya. But I tell you, amo pa nang namian sa Ginoo ng mga tao, hindi tikalon, hindi plasugid sang iya nga pilak, kung plasugid sa sa kundiin ng kapihan, iya bangkatanan. You should change. Don't look down sa pariyama. Don't judge. Gambal ko na eh. I don't care kung sino amigo. And I don't care kung kabalo ka kung ikaw inigo ko. But I heard it several times. Insults. That's not good. Naluoy kasi mo, hindi kayo magkaluoy sa akin. Kasi no, I'm super happy sa life ko yan. I pity those people, no? Though vanity, and they look at life like you need money. Money is everything. Amo na yan sa utok nila. Money is not dirty. It's your utok nga God creates na as something that very valuable sa life. Damo. Hindi tayo magdugay sa kalibutan, tanan. Hindi mo naman dala kapila na naiyambal eh. Damo na sang bilyonaryo nga nagkalamadula sa kalibutan, wala gid nakadala maski piso, mas manggaranon pa simo. Ano ka gidya? Sino ka gidya? Luoy pa sino? Ay pangamuyo ta ka na magbaylo ng utok mo. Tapos maintindihan mo. O ninyo, miyara pagid di ba? Kasi ginatulon ko lang naway ko. Kaya ako sabat. Kaya kung sabton mo, disgrasya ipos ka na lang. But through this, not just you, pati iban nga ga-value sa money, sobra pa sa kabuhi. Intindihan nyo. We're all gonna pass away. Damo, pagi, mapass away. This body was created by God not to die, but maabot kita nga ito niya nga tiuntan ng tanan. And importantly, ang spirito ta. Sa ubinta nami ang aton nga mga gawi pagsikta. Mga tsura ta very fresh. Ang aton nga thinking also very fresh. But you know, gaidad sa kalibutan. Ga-absorb ta sang corruption sa aton body. Galaw ay ang aton mga pamanit, ang aton gasag mga guyata. You know, to be shy about it. Or gaputi mga buhok ta, o gakalbong ulo ta, or gilagot ta, o ganiwang ta. It is really not that important. Hindi ka maging so vain about it. And hindi mo yung pag-kontraho na bagay. Kay it was this ang pag-age ng body, design niya sa Ginoo.
Hindi kaya man ba nga mabuang ka pangita sang solusyon parang hindi mag-amuni, hindi mag-amuna. Oh, come on. Ubusang milyones mo. Maybe. And then after nag-stop kasi na, balik na siya. Masagin na. Okay? So, it's a thing of beauty gapon ang pag-age sa lawas ka tao. God's creation. God's design na mag-age ang body. Hindi may paglagso ng youth mo. It will pass every day. Every day. You depreciate ang body. You take care of your body, but don't get so vain na you think you could see anong sugid nila nga fountain of youth. Kabuangan na. You waste your time there and money na mahimo mo pa gamit mo pa sa mas importante. Puro tanan mga kunanong pinamakal mo. Through that, talang yung mga spirito. You forget about a lot of better things. I'm just saying. Okay, kamusta man to Doc Joe? Kamusta tong anong reaksyon mo sa ginhambal ni Abraham? So, dira, Sir Alex, kita nato no, isa ka seryosong pagpahayag niya nga wala man sa nag-discourage gani sila nga diri. Nga mangin isa sa ka-ehemplo kadto simbahan. Pero makita naton nga si Abraham Serigo Asarigo, so makikita naton nga buhi ehemplo kung imo makita ang talento pinahalad niya sa Ginoo. Wow. So, hindi lang nga magkabuhi nga pagarbo-garbo kundi makahatag sang kabuhi man para sa iban. So amo ni nakita ko Sir Alex nga kabuhi niya May biblical hambal verse diri ba? sa Oo. maginhambal sa dito kay ina, no? Oo. Kung sa Biblia makita naton ang isa sa account nga ginhambal diri ni Pablo sa Roma versikulo 29 nga for the gifts and the calling of God are irrevocable. Sa ganda Sir Alex makita naton sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Sige nga, so whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. So, tira natin makita Doc Alex. Oo. So, ang ining citation sa Bible bala makita naton. Ano sa imong kapagmantaw? Oo. Makita naton diri sa pagpakilala naton kay Abraham Sarigo. Kung padumdum alang kita kung man nato ang tanan nga mga musikero kag artista nga may lugar gid kamo sa kita sa komunidad kuning mga musikero Sir Alex musikero kag no. So may lugar kita sa komunidad sa simbahan kag sa kabuhi sang aton nga lungsod. So saludo gid kita sa kay Abraham. Saludo kami sa imo Abraham. Isa ka patuod sang talento nga may panindugan kag panindugan nga may ara nga pagtuo. Yes. Doc Alex. Katahom sa imo nga pagsaysay Doc Joe sa pag-apresyar nimo sa tinugang nga si aton abyan nga si Abraham Sariego, isa ka musikero diri sa Bacolod. Ina matuod ang testimonya niya. Kay bilang isa man ka ako ka musikero, madamo man ako nga na-achieve somehow. Pero siya ang mas madamo pagid nga na-achieve sa iyang full-time gid nga
tukar sa gitara kag damo gid ang iya na achieve no gi-mention niya to kay na no. So sa sining So, atong Doc Alex, oh Doc Alex, ginagaw kong imo nga kwan pero way padala si Abraham isa lang ato pero nakita ko sa imo ito damo pinto mo mayara nga violin with drums. Mayara nga do ka damo gid may gitara, may piano, may kung ano lang, may sa grasya sa Ginoo mga instrument. kay ti Oo nga, clarinet lang kag trumpet la Alex do ara sa imo ang group orchestra nga do kompleto ng training bla. Nangin isa ka doctor of music ka na gani. ti dalayaw yun ang amay sa langit ang Dios patigayunan kita sa kanila nga ginbugay sa ato gani amo nang rason ko nga ginabalik ka sa iya ang iya nga kaayo sa aton pagi sini nga pala tuntunan hidlaw sadya dudyo agud to nga ma-inspire man iban nga mga kauturan labi na gid mga pamatanon nga ihalad nilang ilang mga talento ilang nga time ilang tiempo kag ilang ang tanan ang ilang manggad para i-offer nila sa Ginoo sa pag-alagdan sa Ginoo tama man na Tama ka. Tama gina Doc Alex kay ako gani daw may ara ko nga pag ginulsol nga daw wala ko nagtutok sa music bala Sir Alex kay damo ko nabalaan about sa music. Pwede ko ni i-advocate sa iban. Pero napabayaan ko dito na si Alex magtudlo kay nakalo ko amo sini. Pero may dumay arabi ko yung ano nang dawin amo tong hambal kay inabla nga kamag-unta kasi perdi ka. oo Na nag-divert ako na una sa ano sa healing history kag subungan sa ano sa gospel. oo So, tanan kung i-quality ang ininga talento sa Doc Alex. Mangin harmony ni siya galitanan sa ginatawag nga to glorify God. Amo ni aton nga citation sa 1 Corinthians 10:31, whatsoever you do, whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. So timing ni Doc Alex nga nasa Takay diri subong. katahog Diyo no so sining naman nga tion tungod sining aton nga mga eksperyensya ka mga apresasyon sa mga tinugas ng Dios nga gintugan niya nga naging sila kag ila man kinabalik ang ilang pagdayaw sa Dios kag ilang pagdangop no ila nagahapahayag nga kita tanan may tanda gid nga nangin mauswagon kita doktor so diri kita sa Yes. uswag sadya no may labot mauswag kita masadya pa gid kita okay You won't believe it. These beautiful houses are made from banana plants. Yes, these are the houses of Dors village in Ethiopia, which are shaped like an elephant's mouth. The people here do not use wood, but extract fibers from the banana trees growing nearby. Then the house and the boundary around it are made from these fibers. When the work is completed, a completely natural and pollution-free house is built. The people living here spend their lives peacefully with nature. Diri kami nagkadto Sergio sa isa ka area kita mo kada do ka stress ang ako nga onda Sergio Sa din Doc Alex. Okay. nagkadto kami diri sa area Para magaydan kag may intention kami nga ang amon to fruit bearing trees mapadayon nga mapanano Oo. We're here again. mauto so nakita mo na Doc Joe damo mga manok no alagyan lang na namon wala kami nga pagod sa nagbulang This manok is once again this area. Late ang akon nga YouTube di Doc Alex. Roosters. ano Wow. Late siya, late. Hindi ko makita. okay sige lang Finally, we're here again.
visiting this place. Oo, sa ba? Ano lang. Wow. Yan yung lugar do kale. Diri ni sa somewhere sa ibabaw sang ibabaw sang kapistuhan. Oo. Ara gitanom na ang Katuod kapayas. Iban nga tanom, ang iban gitanom nga fruit bearing trees ng Amo na na. rambutan. Apat ka rambutan. Pag may payag-payag ka na galing dito sa babaw. Oo. Di permit mo dito ka kadto. Oo, one time makatuto ah. Mo ginakaw galingon. Oo. Wow. O gitanom na Ayaw ang kita ngimungan. ang ilang mga fruit bearing trees. So, amo na siyang paho nga namin nga Paho. variety. Mayo nga variety. Mataas-taas kawan na daw hindi mag-uot sa tsunami. Gusto. So, let's pray. May mga manok pa kawagin sa kuda. Thank you, Abba, for this mango Imo na manok or gagi lang kamuda. Talaga agila kami, nilabay kami. to flourish according to your Sino na manukan? providence. Boy ko balo. Pero nga mo niya yung kanya free range chicken lang. Area. Mayo kay makaagi lang kamuda. Yeshua HaMashiach. Pero Why ka mo sing right way? yun ano na mo na yung katigayunan ginana mo ng ang right of way. Nakatakot at pasulod dito. Oo. At least may enjoy ka. Planting here. Oo. Kagka namin gito. Papaya. Sa commute. Nakakuha na ko to sa ako kasi yuti way takang dalaan ba. Wow. Mayo ba? Po sa kasako nga avocado. Planting. Mm. Papaya. Ano na yung tanong? It's time for everything. kapayas. Time to be born. Napayas na yan ang gintanong. Time to harvest and time to Mabuhi ayan plant. na sa da. Okay man mabuhi Okay. na sa. Magaling ka. You have the green thumb. Na, Yes. hindi lang siya matiniran tubig. God's gift. Si misis ko lang katanong eh, But for me, yan ang gift ang Damo. I am gifted with music. Para sa But Damo, imo, native. tanong. is Dapat may balast na siya. gifted Ang kapayas? Oo, may balast ng simento. time to plant and a time to uproot. Halo mo ang From sakasako nga nursery simento. Oo. Ay sakasako nga balas To primary. sa kapala nga simento. Ay ibutang sa puno niya mabuhi na. Mayo. Kung papaya tanong mo, Time to learn. amo lang ila ko. Pero kung mga amo na nakuha ko ang tanong yun, hindi na kawan o ano na sa. Time to teach and a time to learn. Time to learn and a time to teach. Okay na sa ang magustinda. After pila ka months na si Doc Joe, madako na siya. God does His will to make all things beautiful. Prepare, lasing man na. In His time, I know that Tato ka bulan, bungat everything na. God does His will, Mga tatlo ka bulan. and it endures Oo, forever. sakto ang padako Heaven, 3 months. Pero kung amo na nga style there's na a aras na po, time kahoy ang for lang. everything. Hindi ko idea kung magdapo na sa Season for da. every activity under heaven. A season for Wala kami every mga duta. activity Mabuhi na siguro. under heaven. Basta may silak lang sa adlaw, mabuhi na sa. Oo. A time to be Makakita na born siguro sa silak sa adlaw. and a time Alright. May mga kapayas man nagpo, okay na. Oo. So balik kita sa atong tagaswag. Sige, okay. Okay, so Doc Joe, ano masiling mo ang reaction mo? Tahom nga
nagapanungdom sa ato no Oo. sa pagpadalom lokal nga pag-uswag sang komunidad. O, sa uswag sadya ginapanungdom naton nga ang kabakod sang komunidad nagatubo alin sa mga gagmay nga tinutuyo. Mga binhi sa paglaom nga ginatanom. Hindi lang sa duta kundi sa tinagapusoon sang katawhan. Amen. So kay Lord si Alex, Upod sa aton abyan nga si Brother Hildo to ang akong giayon. Nakasaksigi kami kung do ano ka pag-provide sa atong Diyos sa may sa langit. Ang matahong nga panahon sa tong pag-inom namin. Kag sunod sa ibabaw mo mga 3 to 4 months na matako na ang kapayas. Kag ang iban pa nga mga kahoy mga isa ka tuig, 2 ka tuig, 3 ka tuig, 4 ka tuig. Ini mga puno sa paho, rambutan, kapayas. Agod nga manas na jaw na atong pag-uswag, dugjo, hindi ni simple nga aktibidad kundi isa ka pahayag sa pagpaninguha pagpigugma sa pagtugas ang ato na may sarang ng Diyos nato ining kalibutan para nga kita man magkuhaan sa ato nga mga pagkinahanglan. So ini nga aktibidad hindi lang bahin sa environmental care no kag kabalo ko nga isa gid ka proponent sang take care sa aton environment kay sa ikaw kadato. No, Doc Jo? Doon ka bayan nini sa aton spiritual stewardship. Spiritual stewardship. Kaya sa link sa Ginoo sa Genesis Kapitulo 2:15, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. Ganyan aton ka paghimo sang kayuhan sa aton buta alin pa yan sang una ginakabig niya na aton responsibilidad ni natag sa Ginoo kay gid pa kamaayo yang aton mga kamot sa tatap sa nga mga buta. Jo, to na Doc Alex, ang mga puno aton gitanom subong hindi lang ginatag nila sa pagod. So, ini isang aton nga pagpangamuyo nga ang kabuhi sa mga kabataan nga magatupa dira sila magapanubli nakapis may hinambalan nga kultura kag may tinutuyo. So kay daw sa Alex kag sa pag na terhito nga daw balatyagon na ang nagabalik. so ano by the way, Doc Jo, may electric fan ka na no? Electric fan. Lapit ka sa electric fan, di man? Sa akon Oo, ang audio bakit ha? wala ko sa electric fan ga ano siya. Ang Okay na? ang audio Sa signal goros ka fix. si man. So ano ni ang bugal naton sa baryo Oo. hinahimo kita nga may kahulugan para sa panabuton. Preparation ni sa para sa ulihing tubo bala sila click sa buton nga was the vlog Alex. Yes. Mga puno, paho, rambutan, kapayas, daw mga sinulat nga wala pa nabasa sang kabataan, pero sa tion sang pagpanubo na ini sang bunga, pagpanubo na ini sa mga sang bunga, babatian na naton ang istorya sa mga tao nga may panimuot sa pagsuswag. Tama? Tama to Alex. So ang sa biblikanhon nga paglaygay sa aton siling diri sa Jeremiah chapter 7 verse 8, there will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not it comes. So kung lapit gali Sir Alex sa aton nga abot sang mga kahoy sa tubig. So plastikan dito kay hindi siya magmalhan, hindi siya mabuhi gid padayon. Natuloy na.
makaupod kay Idlaw Doc Jo aton nga ginalaom ang pag-uswag sa kultura sang atong palibot kag even sang aton espirituhanon nga pagkabuhi. Okay, tama gid na Doc Alex. Ini ang uswag kung sa diin ang tuyo ginatnan kag ginatipan. So, and daw Sir Alex, para sa katawhan, para sa kinahan, para gid sa aton nga manunta nga ang Ginoo. So sa hanggang sa muli, Doc Jo, salamat gid sa imong tiyon ngayon uyang sa sining adlaw. Kabay pang magpadayon sa gihapon kita. So naman nga episode sa episode number 4 aton nga pagkatalakayon ang sunod nga issue kay mga iban pa nga mga bagay nga dapat naton istoryahan. Gani, salamat sa kadamo mga kauturan nga hinigugma. Hanggang sa muli. Hidlaw sadya. Hidlaw sadya. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa kun kahitlaw gani sa kabukiran kong ginpakaali. Nagahulat gyapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitan ko man lang sa paukit kagwayan, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi kunahan. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa akon nga manahandong. Gani kun may yara nagapamati sa akong balatyagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi kunahandong. Imong hakos pamita ko gyapon.
naging gikanan gapanumdum sa kon. So how do we create peace in the Middle East without politics? Grid work, the most powerful form of planetary service you've never heard of. Here's the truth. Earth is a living grid of ley lines and crystalline networks. When we raise the frequency of the grids, the crystals, the ley lines, it uplifts the DNA of everything in that region, the people, the birds, the water, everything. And it literally increases the collective consciousness of the entire region. And so this is how we seed peace, not through protest, but through frequency. When we lift the frequency, the artificial AI timelines fall apart. And that's why we're here and we're gathering 1,000 souls for a live Eternal Life Gridwork session to recode the ley lines beneath Israel and Iran into the frequency of harmony, love, and remembrance. And this is not just symbolic. This is energetic. It's real, sacred grid work with real results. And yes, all of this can be done remotely. So if 1,000 of us hold this field in unity, energy equals MC squared. Energy equals mass times, I know Einstein said speed of light, but it's consciousness squared. So 1,000 squared is 1 million, which is a lot of eternal life power, radiating eternal life frequencies, peaceful frequencies into the brain and crystals in Israel, lifting the frequency and overriding artificial false light timelines. And those who love peace must learn how to communicate, organize, and synergize better than those who love war. So if you feel the call to join for this powerful Eternal Life Gridwork session, comment webinar, we'll send you a link to join, and feel free to share this post for those who might feel the call as well. So Los Angeles News, celebrating life the way it is. Los Angeles News, celebrating life the way it is.